edition. Action Reports Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Today is October 10. Lunes kita maka-aksyon ng presentation sa inyo palatuntunan na Action Reports Afternoon Edition. Radyo. Kung natin balikan ang aton mga kasaysayan, so mga adlaw maka-aksyon, ang adlaw sa itong 1915, October 10, 1915, kung saan naman ginbunag ang ginakabig na Father of the Philippine Radio nga makaakson ginatawag nga amay sang radyo diri sa Pilipinas ug baan sang kontribusyon sa edukasyon sa professional life sa mga media practitioners. Naman sa makaakson si Francisco Coco Trinidad. Para sa mga wala na kay balobra, amo siya gitawag naton nga Father of the Philippine Radio. Sa gobyerno makaakson nagserbisyo man ining si Trinidad kay nagsugod sa pagserbisyo from 1947 to 1970 matapos ini nga magretiro bilang General Manager sa Philippine Broadcasting Services o kung PBS. Si Trinidad man ang ginagkabig bilang pioneer o kung nagpanguna sa distance learning method pinaagi sa paggamit sang radyo and the use of radio broadcast for education purposes. Dinadamdaman nyo gingamit ginini labi na sa nakaligal mga kaakson kung sa diin nagpangatubang o kung kitati ara sa pandemya nga daan kinanglanon ginaton sa nga naglain-lain nga mga platform para man nga masiguro nga makalambot sa gihapon sa mga kabataan ang pagtuon na. Si Trinidad maka-aksyon isa man ka manunudlo sa University of the Philippines sa 1970 to 1980 kung sa diin siya nagbulig agad ma-develop ang mga broadcasters na bantog na tubtob sining nga mga tanion. Siya man ang sadto nagtrabaho sa Far Eastern Broadcasting Company bilang announcer kag program arranger. Siya man ang naging chief sang program arranger sa mga mismo nga istasyon kag sang uli naging production coordinator. And of course maka-aksyon bagod man sa iya diri nga skills ining si Trinidad ang naging isa man ka production manager. Sama maka-aksyon ang nagkapit sa pwesto bilang Secretary General sa UNESCO National Commission of the Philippines o kung UNAMCOM sa 1986. Tubtob nga nagretiro ini sa 1990. Sang uli naging Program Director sa Radio Veritas Asia or the International Services. Sa makaagson ang nagpangasawa sini amo naging kilala bala nga ang writer o kunang direktor sa likod sang hit radio drama nga Gulong ng Palad nga si Carolina Flores. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Mayong hapon akong inyo alagad sa kanginan Aksyon John Diaz. Mga kaakson, 76 days na lang antes pa man ang adlaw sang Paskwa. Kago, 83 days na lang antes man ang 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang. Parol ay ilabas at isabit ng mga media. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Dili kita sa aton mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Naano bala mga balita nga dapat inyo bantayan diri sa aton mga pagpangalaga diri sa aton palatuntunon Action Reports Afternoon Edition. Sa aton mga headline number 1 Aksyon Radyo.
Gindeklarar mga kaakson ang state of calamity sa syudad sang Imamaylan subong adlaw. Ini man ang ginaprubahan mismo sang sangguniang panglungsod sa pagpanguna ni Vice Mayor Justin Gatuslawa. Ini mga kaakson agud nga masiguro nga magkalambot gid sa publiko ilabi na sa mga biktima sa multiple skirmishes nga nagluntad ra mismo sa Mahimamaylan sa bahin sa Barangay Carabalan, Barangay Kabadzagan kag naglambot na sa ereman sang Barangay Buena Vista. And bangod sa ni mga kaaksyon sa deklarasyon ng State of Calamity. Ini man nga makahatag sang ligwa para sa lokal nga panguruhan sa Himamaylan nga magamit nila ang ilamang nga Quick Response Fund kag maka-release man sang National Calamity Fund sa ahensya nga karon nagapatigayon sang relief operation. This is one way mga kaaksyon na good masiguro nga mabuligan gid ining masobra 15,000. Yes, you've heard it right. Sobra na 15,000 ang mga evacuees da mismo sa may syudad sang Himamaylan magud man sa nagapadayon nga engkwentro sa tunga sang mga militar kag miyembro sang New People's Army. Ang dugang nga detalye sa mga kaakson aton patpaton kag aton mangkuhaan sang dugang pagiging impormasyon kag mahimo bulig nga mapalabot sa mga residente ang tiglawas ug ang congressman sang 5th District sang Negros Occidental. Sa ito naman nga headline number 2. Subong adlaw mga kaakson magasugod ng Maskara Festival sa Panaad Park and Stadium. Exactly mga kaakson, siling hapon akiri nagsugod ng send-off ceremony sang masobra 200 ka mga PNP personnel nga sila ni mga kaakson ang nagabantay draman mismo sa may Panaad Park and Stadium sa tinutuyo nga mabilin ang seguridad ang kalinong kag katawhayan o kunang katawhayan at kalinong kay kaina paglabot namon to gadin lagumbalang ang mga sound system. Silingon masadya ginadaguro gaginual ginadala ang Panaad Park and Stadium subong hapon plus pagid nga may opening program nga pati kayo nun at I guess doon nagsugod na ni siguro kaya nga aton nga info kay napagabot naton to 4 p.m. Personal kita nga nagbisita kay na sa Panaad Park and Stadium nakita na naton do finally after 2 years nang bukas na ang mga pavilion dira sa may Panaad Park and Stadium ang mga display ara naman ang costumes ang naglain-lain nga festivals nakaplastar man alandra dira sa may mga pavilion na kon booth nila ang dako nga karbaw sa banwasang Moises Padilla bala nga daw design sang iladra nga pavilion ara man ang dako nga buka sang baba sa isda sa banwasang Tuboso amo man tong masugata sa imo. Last pagay ng mga seafood to pwerte sa EB Magalon nga area may ara naman to nakaplastaran nakasulod ko kay nasa may manapla bo may abyan ko to nga upol ko sa una sa UNOR ba nakita ay kami to kay na may mga puto to sila nga ginabaligya may pares pa nga dinuguan. Sa ato naman nga headline number 3. Subong hapon nagpadulong diri sa syudad sang Bacolod si Commission on Higher Education o Consed Chairman Prospero de Vera. Sa mga kaakson ng isa sa mga nagpanguna sa ginpadagan nga Pinas Lakas isa ka vaccination drive sang gobyerno nasyonal subong nagatutok man sa mga educational institutions, academic institutions hindi lamang diri sa Bacolod de Negros diri sa bilog man nga Pilipinas mga kaakson. Subong hapon ginpadagan ng vaccination dira sa University of Negros Occidental Recoletos and then maging paligay mga press conference sa kadapos ng media and then sa mga dinapit nga bisita araman sa regional director sang Commission on Higher Education 6 na isagid katumandok naman sa may syudad sang Bacolod o sa College of Engineering sang UNOR mga kaakson. Sa ito naman nga headline number 4. Balik gikan sa Bacolod City Government Center pag-apply sang building kag occupancy permit sa OBO online na paidalom pa sa testing phase. Ang detalye sa karon ay balo nato Redaction Dale Salazar. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition.
Ang iban pa nga mga balita national dugay-dugay, kalakip na mga kaaksyon, aprobado na ang subscriber identification module bill o kung ang SIM card bill mga kaaksyon o kung law na ni sila hina nakitaan ko gini pirmado na ni Presidente Bongbong Marcos Jr. This is the first law that he signed, especially under his administration mga kaaksyon. Dugang pa dariyo ang hostage taker tubla ni Anay Senadora Laila de Lima parte ko nung kaakig sa gobyerno. Pertino ara na sulod sang Campo Crame, gakalutsan pa sila da. Do hindi ka mo ganyan pasulod sa mga foreigner kag mga senador nga mabisita dala sa sulod natapusan gakalutsan sila itanay kutsilyo. Aksyon John Diaz. Balita nga patas. Mayong hapon Luzon, Visayas kag Mindanao, welcome na welcome sa aton nga pagpangalaga ining Aksyon Reports Afternoon Edition. Lunes kita, Oktubre 10, 2022. Subong hapon dawat na magkita mga dudong sa inyo sa pinakamabago madalag ko ang mga balita nga natipon sa aton nga mga Aksyon Unit Reporters, aton Aksyon Correspondent, handang-handa lang magdudong sa inyo sa mga balita. Sa kinahanda na kong inyo alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz. Mayong hapon mga ka-Aksyon, sit back and relax ka mo dira, no? Kaming bahala sa inyo sa pagdulong sa mga balita. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:16 na. Ay, kamusta ka mga mga ka-aksyon aton tanan maugkog matag panamati diri sa 61 ka mga kabaranggayan sa Dakbanos ng Bacolod. Aton man masuki sa kahanginan sa 31 ka mga banwa kaagsulat sa probinsya sa Negros Occidental. Kamusta ka mga ka-aksyon? Manaya-naya balang panahon sa inyong mga lugar? Naming panyempo, no? I-check na ba aton nga patrol? Basi nag-monitor dang aton nga patrol. We try to contract Action Zil Minardo as far as I know, ara sa may Panaad Park and Stadium subong kay dogin ng patambong to siya, no? Ginmesyon sa ninyos direct kaina to check the latest situation dala sa Panaad. Kay today is the day 1 of the Mascara Festival sa may Panaad. Welting deployment dala sang PNP. Kadamo-damo sa mga PNP personnel nga gina-assign ang NOCPO. 212 gid, no, 212 gid ka mga police non-commissioned officers ang gindesino dira. May 7 ka mga police commissioned officer, ang ilang ground commander amo ni si Police Lieutenant Colonel Edison Garcia. Aksyon Reports Afternoon Edition. Ay sa pinakalinya si Action Zil Minado. Action Zil, maring hapon. Action John, good afternoon. Good afternoon. Yes. Para ka good sang afternoon na diri sa Maya Panaad Stadium action na dyan, no? Sa diin, the reaction dyan niya, formal na sininga ginabuksan nga maskara, pinakauna nga maskara sa Panaad. So the reaction dyan, makitaan rin naton ang presensya sa nga nagkalain-lain nga mga alkalde, halin sa nagkalain nga mga munisipalidad ay kagkasubong man action dyan sa nagkalain-lain nga mga syudad sa probinsya sa Negros Occidental. No, bago lang ginatapos ini ang misa kag dito nag-picture taking man action dyan ini ang mga mayors, no, sang iba't nga mga syudad kag munisipalidad action dyan. So dari si Governor Bong Lacson ang presensya makita naton. Kasubong man sini ang mayor sang Silay action dyan, no, ariman na diri nga si Mayor Julieta Gallego, ang mayor sang Manaplas, si Mayor Manuel Escalante kag sang Cadiz, no, si Mayor Escalante man kag subong ariman diri kaning presensya ni Colonel Leo Pangitan kag mga ang area reaction dyan na makita nato na diri subong nga madamo ang mga nagatalambo kag subong na may parade of festival na dyan, no, parade of festival, dance showcase subong ang ginapatigayon bago lang ginanunsar sini sang master o kanang lady of ceremony, no, si subong nga hapon ang Panaad Park Stadium o kanang Panaad makita naton diri ang mga kapulisan, no, nagabantay kay naka-alerto ang kada booth and sinis ng kada munisipyo kag sa syudad is madamo sa mga kapulisan ang subong nga hapon niya action dyan, no, para ma-checkar gid diri ang area kag tinagap indis na, no, ang mga tangpag panami diri kaya ang iban wala pa man galigid natapos wala action dyan, mga pipila pa ka mga booth nga wala pa napintahan. Pero
iban niya kung managit, kag may mga delicacy sila, may mga baligya. Kabakal na ko diya og gaya. Doon nakabaka ka na ugaba? Doon hidlo-hidlaw ka ikaw nuga? Sana bakli ko dabi ano, may ara dabi ligya kay na puto mong sa may ano bala, iya ka manapla? Oo. Ang bagi na. Manapla. Oo, sa may manapla na sa piyak, sa may main road na. Nagambalo gin. Ang bala sa akong ginasa mo nagya, sir, mabakal ka puto. Ano nga puto imo wedges? Sana Wala ko, boss na, bilin silang puto. Nagko pag-ikap ko, foam ka lang ako bang foam na daya. Ang sa tubangan, Oo. foam tuya. Foam tuya, hindi tuya puto. Gana pala ako gani si Papa, tayo makaon ka. Foam tuya, hindi tuya puto. Ay, wala na puto, gali. Anong out of stock na? Oo. Aba, si madugang na sila sa supply buwas ah. Kung ubos na, pero tiyang ilap, diri nga bilhin, nagsubong sa ni Action dyan, nga ginabaligyan sini is, ang dira sa may manapla, makita naton. Dinuguan. Bilhin nga baligya, dinuguan, no? Kada kapag siniyang serving, kagamay araman sila nga mga bukayo. Ah. Aba na ilang nga baligya, Drabala sa may sa may San Carlos, Don Salvador, kita ko to kagina. May mga banana chips sila liwat nga ginabaligya to kag kamote chips, di ba? Yes, may ara sila banana chips nga ginabaligya sini. So, sabong nakatigayon ng dance parade. So, bale, dire-dire sa dyan sa ginhiwatan, sinisang minsa, no, may LED lang na din, nga dire sila gatanaw, bale, ang parade malibot, ini sila sa may panaan. So, galingas man ang tao, kundi niya kasaot, araya sa may, sa palibot, isang panaan, park stadium sila. Subong nga diryo, makita sa may stage na dyan, may LED lang kung monitor nga dira ang mga mayor siniya patanaw sa nga dance parade nga ginapatigayon. So kung makita sa kung palibutan sa kung dyan ang atong yung camera, damo-damo subong ang mga bisita nga ari diri. Pero to make it clear, Action Zil, ining ilang event, hindi na sa may stadium, mong dodara na sa likod ng stadium, di ba? So may alad na nga do, ano panawagan nila na do grandstand gagamay? Oo, may grandstand nga gamay. Sa likod na sa stadium. Oo. Kumbaga, dra na siya sa may palibot sa mga booth sa Castellana, dodra sa tampi mong San Carlos, di ba? Oo. Correct action dyan. Sa likod ng isang grandstand sa nga panaan stadium. Okay. Sino dang ara da nga base mo palipitan mo mga ulo istorya tabi gamay do may tiyempo pa man tao. May ara da mga lapit nga mga mayors or sino dabi si Mayor Jodet ara da lapit si mo or Ang mayor sa Victoria, si Mayor Javi, ari dito subong action dyan. No, kagati. Diba? Mapalapit kita dito sa monitor naman kagawa Gani man sa bagay. Mga naka-istorya kita dre, pero okay lang action dyan ang ako ng audio. okay man mo audio ah. Galing kay base magstorya karon kay Mayor Javi bala kag mas starstruck ka karon now. Sana Lahat ako sa gwapo. sana all. Sana Pero hindi tama ka nagtal. But si Action Zil, ang sugod sang parade is digto gid sa entrance. Din masugod ang parade ang sang saot bala parade of festivals. Okay, sa entrance and then madiretso na sila sa stadium. Diretso na ninyo na dire sa may stadium ngayon ang sundan. Okay. At sa subok, harapan na yun sila sa sa entrance sa sundan. Oo. So, ari man na siya board member ang sundan sa sila sa district, no? Kasi, honorable siyempre, ito po lang. Kay tupad balay mo man ang istorya, bisi ka kamusta si Sir to? Sana Lumangita kita dito sa pwede, may istorya. Gani, di pa wave ba si Sir Tobula ba? Si BM Tobula? Di ba to ba? Si Mayor Happy. Ba si Mayor Habi, gidyang imo target ha? Good afternoon. Kain po tayo. Naktan. Oh, go ahead. Kamusta si Mayor? Preparado ng Victorias? Kumusta po yung Very exciting because this shows the unity of the province and the city of Bacolod. So I'm very happy, Sir Nanang, of course, congratulating the province and the city of Bacolod for this. Mayor, meron po kayong mensahe pag Sa mga Negrosanon, this is an exciting time, guys. Tungod sa ang pag-ugyon na sini will bring a lot of economic opportunities para sa ating probinsya. And
siling galing ni Councilor Jason Villarosa. It's about 5 billion pesos ang estimate niya. So this will not only go to the city of Bacolod, but it will also trickle out sa bilog na probinsya. Thank you so much, Mayor. Sige. Thank you, Gid. Thank you, Mayor, ah. Once again, action dyan. Kagwapo. Kaya makon mo lang, Gid. Makon mo lang. Anyway, ang tupad ni Mayor Javi, si Gov Lacson. Action dyan. Ang tupad ni Mayor, si Gov Lacson, si Kong Benitez. Action dyan. Hello? Medyo hindi na siguro kabati sa to, no? Anyway, Zil, ang tupad ni Mayor, si Gov Lacson, si Gov Lacson, and then Yes, si... Governor Bong Lacson, kag si Kong Kiko Benitez man action dyan. Okay. May mga may mga officials from the national who are present there? Ang mga officials, reaction dyan, puro taga-province, sa Okay. konti nga nakitaan, sa mga, amoy na mga board member, mayors, kasi wala man diri ang presence ni, dyan, ang presence ni Vice President na pamakitaan na diri sa Bong, kapaya nga rin, diri sa tambong lang, si Governor Bong Lacson. Wala si Vice Gov. Tinga duga smile ka gidaon, may ano gid may kiliti gid sa imo. Sige. Yes, dyan, diri subong, padayon ang pagsinadya diri sa maskara sa panaan. Ang pinakauna nga maskara sa panaan, kasi may mga protocols ng gina sa Gyapon na ginapatuman diri ang face mask, nagamot sa nga ginutok na padayon na nga ginasuksok, kag so far wala naman social distancing gid, kag ating subong tawhay kag masadya diri sa may pandaan. Live kita diri sa may panaan, din sa Action ng Zil Minardo. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat kay Action Zil Minado live dara sa may Panad Park and Stadium sa opening program Action sang Maskara sa Panad 2022. Action Radio. Perte, no? Nakalagaw na ko to, so hindi na ko mamanol. Actually, hindi na ko kinanglan ito maglibot-libot. Sang abako sang insamtang di pagutok, madalikat na to, no? Sang temprano pa. Ako ganun nakamuno, kanisang puto, kaya nalipat ko magbakal kayo na puto to. Way waag, no? Nalipat ko magbakal. Ito ka namin pa ito kayo natanikaon. Tubag, ugid blabag, ugid guruluto. Iya ka manapla, no? Pero anyway, anytime, pwede mo na nakabisit sa Manapla, lapit nung Lapla. Magbalik na ito mga kaakson, so rin na ito nang natabo dra sa may enkwentro sa may banwa na makusulad sa Mamaylan. Update kita mga kaakson, dugang pwede yung Itali, diri sa gihapon sa Action Reports Afternoon Edition. Stand by! Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
pigado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si Gong. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunway. Isang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot pagi daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos okay. Tapos sa may skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? Kung kisana, ano lang ako mahulam. May pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko per may makamit, tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan per may sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kag ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko per may, basi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honor student. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pretty gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:38 na. Kaya na maka-aksyon sa Aksyon BBB, report na ni Aksyon Marlon Hinovea na naglambot na maka-aksyon sa masobra 15,000 ang mga evacuees sa evacuation center sa sulad sang Himaylan na apektado naman sa enkwentro sa mga militar kag New People's Army. May progress report din maka-aksyon nga nabato ng Provincial Social Welfare and Development Office o kang PSWDO nga alas 9 kay naginamang sang aga, may 3,543 na ka mga pamilya nga apektado sa enkwentro. May araman diri maka-aksyon 3,061 nga halin sa may barangay Karabalan. O kung ini ginabugusan sa 12,753 ka mga individual, 454 sa barangay Kabadyangan sa Sulad Mansay, Mamaylan, na may 2,000 o kung ka mga pamilya ni, na may 2,166 ka mga individual. Kag 28 sa barangay 3 ka may 105 ka mga individual. Kaya Baldiri, may mga bulig naman nga napadala digto mga kaakson. But it's better for us to know further kay ti subong nga daang ginpay dalom na sa state of calamity ang syudad sang Himamaylan, aprobado na ini mga kaakson sang sangguniang panglungsod. This means nga ang needs nga kinanglanon nila gataas man ang extent.
but we already saw some nga mga offices nga nagabulig kay digto gikita nagtinil sa Maylan, may mga fraternities, may mga politiko man, kag mga opisyal sa gobyerno nga nagabulig. One of which is Congressman Dino Yulo, the office of Congressman Dino Yulo of 5th District of Negros Occidental. But let's get to know what other pagid ang pwede nga ma-extend sa 5th District Congressional Office sa mga residente. Joining us aton nga pagpangalagad is the workaholic Congressman of 5th District, Congressman Dino Yulo. Kong, good afternoon, si Action John sa Action Radio. Kong, good afternoon. Sabihin. Kong, hello. Mayong hapon. Yes, Kong, si Action John, sa Action Radio Bacolod, Kong. Yes, Action dyan, mayong hapon. O kasi mo tagpalamati, mayong hapon. Yes, Kong. Actually, kita, personally ko nakita na ang imo opisina, nagadulong nagidman sa bulig sa mga evacuees dira sa Mamailan. Pero Kong, if you were able to assess kag nakabalo ka naman, may mga 15,000 nga evacuees, what else, Kong, ang pwede naton digto mabulig sa ilaman? Underwear. Mm-hmm. Actually, ang tubig doon sa presinti na pagkaon damo naman, no? Okay. So, I think, ang gagapo ng lango-lango nila, siya kulang na kami mga panty, din mga underwear, no? Ito iba nag-backwit, no? Oo. But basically, I think everything, no? Siguro after a while, siguro bulong naman, no? Iti kabalo makita sa epekto. Pero kay Kong Ginpaidalom sa state of calamity, what particular in terms of moving opisina, kay ang isa na digili ka possibility, yung nga makapa-downgrade, balaw maka-download rather sang budget gikan sa national government. Anong pwede mo na in that particular case because it was considered under state of calamity? Actually, nakapabalo na kami sa DSWD, no? That's why in DSWD region, nagkanto na to sa Kwan, no? Nagkanto na to sa Imamaylan, sa Kagapot. And then, natin ang distribution, sige-sige pa man. I think may ara man sila, no? Kami iti wala man ang opisina namon starting sa nagpanghatag na kami, no? Kung nakabisita ka man sa mga residente, kamusta sila ya? Kasi imo nga pag-ilustorya sa ila. At of course, no, inang kabaluman sa pagkabalaka kugmat, no? Iban sa ila, ti haling ito sa mga lugar nga makabati gid sa linupok, no? So dako na nga bagay, no? Pero ti nang kabaluman sila nga kundi sila mag-evacuate, mas delikado pag ito sila. Okay, pero sa may ara nga sa imo nga type sa imo nga programa nga ginapatigayon, may ara ka gina-look forward pa in the future what thing or ano nga mga program ang maka-benefit na di sila? Well, of course, no, ang pinaguro ka importante, no, ang recovery program thereafter, no. Ikabalo man kita nga for how many days or maybe, no, base magdabot pa sa kasimana, no, nga wala na to sa economic activity sa ila, no. So we need to jumpstart the economy dito, no. And that's one of your nga mga specialization ang economic recovery. So you're looking forward ko nga base makadihon kamo program for that specifically sa mga affected sinidre. That is correct, no. So subunggalan pa kami kung ano pang mahatag naton nga kung ano in the short term, no. For the meantime, Kong, anong pwede ninyo nga ma-advise anay sa mga residente dira nga who really wanted to go back dito sila nga lugar kag sa taga Himamaylan man mismo kay nagasigi pa ang ilang operation dira sa militar? Ulatod talang guro, no, kung may clearance dalin sa aton nga mga authorities do nga makabalik na sa ilang respective area. Kabalo kita kung sila may intelligence reports sa no, kag may people on the ground sila. So mas kabalo sila kung anong sitwasyon dito. So let us wait for the instructions, no. Para nga budlay na no like the other day, no, nakabaton kami sa mga report no nga nagapangayo sila sa ila sa Facebook namon nga pangayo sila sa ilang pamilya kung pwede ma-rescue. Di kagabiho na no. That's why kailangan mas better to be prudent about this, no. Amo na kung gusto ko man tani asi mo kay damo bala naga-raise and we've heard sa imong mga grupo kay mga tinawa ara sa area Gambal nga may gapangayo sa inyo sang bulig. Pero anong ang explanation diri permi ginapalabot is you cannot really immediately penetrate the area kay kinahanglan clearance from the militar do amo sa katabo. Yes, no, na cordon off ang area, no. That's why may problem ko, like for example kagapon lagi kami nakasulod sa Karabalan proper until how many hours, no. Kaya mula na pag-clear sang aton authorities, no. Pati kami naman nagahulat lang kita sang kung ano man ang instruction. Gani man kay para bala hindi bala ma-misinterpret ang mga official nga masiling sila nga wala gid sila ginasapak ang real score na daya kay ti ang militar ang naga-control sang area as much as gusto guro sang opisyal sa Himamaylan kay 5th district kay magsulod digto magbulig galing kido medyo alang-alang gid.
Correct no. So that's why muna nga hulat kita sa sa ilang nga instruction. Okay. Kung pero ang clarification diri sa inyong paglibot to, dra sa proper sa Mamaylan nga economy is still ongoing, gasige normal ang situation. Wala no. Actually to na isolate lang sa Upper Carabalan no. And then may mga spillover diri sa Buenavista side, sa Mahalang, sa sa Kabadyangan, kaga diri sa Payaw kay sa Biao. Oo, ay sa paginaguro ko ang ato lang ginapamangkot, nila ka interview ko tong isa ka chairman sang sitio gamba silang ila agriculture nga aspects ang ilang nga palangabuyan. Damo ning apektado, I know for sure nga hindi kinaya pagpabayaan kay imo kinaya forte dira man sa 5th district. That is correct no. So muna ginalantaw naton paano sila mabuligan dayon. Sige. Kung anyway, ma-update na kami kay kakita man naman yung post sa inyong official Facebook page kay tika mo man ga-update sa mga evacuees kag mga bulig digdo. Kung thank you so much sa time ang hapon. Sige may nga mo si mo action dyan kag sa mga tagpalamati may nga. Sige. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Bago gilama mga kaakson, kasulyan naton. Thank you so much anyway kay Congressman Dino Yulo sa 5th District sa Negros Occidental sa mga feedback diri mga kaakson igin padala according diri kay Vice Mayor Justin Gatuslao, the Vice Mayor sa Himamaylan City, they will going to publish the whole gid nga resolution regarding sa declaration sa state of the calamity kay pagagamiton ini no bilang mga attachment sa mga request kag lalo nila kay para maka-generate sila or may mga funding din ang additional. But according to him, another clarification is initanan nga kung sa diin ka mga area sa may Himamaylan na evacuate subong, you're still covered. Sini, kay Timiyara nga daan sa Karadjuan, sa Karabalan, may nakatinir man to sa Kabadyangan. No, ang ibang pagiging mga evacuees mga kaakson, ginapangita nila, especially na nagtinir sa ilang mahimata. So according diri sa ila, pwede ka mo ka-coordinate man sa local government unit sa Himamaylan. Kung hindi ka mo kapalapit personally, you can coordinate pinaagi sila official Facebook page so CSWDO Himamaylan kay Ma'am Evergrace Castro. Or sa mga luyag na mention pag-ulang ni Kong Dino, do gin joke yung pagani nga hambal sa mga residente, the help, no, the aid, the supply are enough. Kulang na ako na naksonhen. Ilang nga brief. Panti. We're trying to make the story medyo lighter naman. Kinikita man natin, grabe itong mga psychological kag mga debriefing nga ginapatigayon. To share with you, pero tema kaakson, ang amon nga like nga natabo to from October 7 or 6, no? Natabo Thursday Pagka 7 asang 6 sang gabi, nagdiretso kami to pero wala na kami nagpenetrate sa Karabalan. Kahit hambala mo, basibla hindi namon sa uladong lugar. So hindi siya mountainous, patag sa gapon nga area. Pero sang 7 sang early in the morning, around 4:30 a.m., dito na nagsaka na kami to sa may Karabalan. And check na mo ng area, no? Medyo dako gid sa galing nga barangay. Pating mga mountainous area sakop pa sang Karabalan. Ang tugas, ang last nga encounter is still part of Karabalan. Hindi may mga separate roads. So the diversion road sambal sang iban, pero it's actually the road connecting to other sitios nga mountainous na nga ang boundaries yun pakadto na to sa iban nga mga banwa. Sige, well, trying to check pagid further no details regarding sa mga kaakson. Ang Philippine Army has yet to announce ano pagid ang ila diri nga ginaobra no pinagi sa 303rd Infantry Brigade. But anyway, gin-identify naman nila no ang mga napatay sa sining enkwentro nga Sunday Corporal Christian Drilon nga tumandok sa San Enrique, Iloilo, si Corporal Rex Verde nga tumandok man sang Guimaras, ang anom ka mga pilaso naman Sunday Corporal Joey Gardose, Private First Class Rolly Rama, Private First Class June Fuentes, si Private First Class Wilson Leander Jr., muna mga pilason si Private Wilson Recania, kag si Sergeant Edgiel Okaga. Sila karon magka-aksyon ang ginabulong sa gihapon sa may ospital. May mga aligasyon man diri ang militar nga sunod sa ilang wala maisip kuno nga mga miyembro sang rebelde ang ginaligar. According sa ila niya sa Philippine Army nga napatay sa gun battle tungod man sa mga tulo sang dugo nga ilang nakitaan samtang nagakandak sa hot pursuit operation nga ginapatihan man nila nga medyo damo-damo man kuno mga pilason sa bahin sa mga militar. Magud sa mga traces sa mga blood stains kung sa din nagakandak sa validation kag clearing pursuit operation ang Philippine Army. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition.
Action Radio. This time mga ka-aksyon, check natin ang report ni Aksyon Dale Salazar. Pwede pa? Check na nato na. Diretso nato si Aksyon Dale Salazar, mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. O pag-apply ko sa building ag occupancy permit sa OBO Online na paidalong pa nila sa may testing phase. So what would be other diri nga alternative or remedy while wala pa yung online diri nga system sa application para naman sa building kag occupancy permit. Check naton mga ka-aksyon, no? Ang kabugusan nga detalye sinidri sa balita ni Aksyon Dale, gikan naman sa may Bacolod City Government Center. Hey! Pagkakasang One Health Paso, ginaduso nga kakason sang mga OFW kay damo kuno sa reklamo. Pero dikit anay sa balita ni Aksyon Dale Salazar, gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio. City Hall Report. Aksyon Dale sa detalye, please come in. Action dyan, yara pa lamang sa testing phase, sining online application para sa pagkuha sa business kag occupancy permit, no? Or building permit rather, sa may office of the building official, diri sa masyudad sa Bacolod, ako madumduman mo naligad ng simana, nagpahayag si Bacolod Mayor Alvin Benitez nga digital na ang pagkuha sa permit sa office of the building official. Sa pagpakigangot naton kay OBO Head Engineer Isidro San Jr., iagin pahayag yun dyan, ipaidalong pa sa training orientation ining mga staff kag empleyado man sang OBO para may baluan ang proseso sa pag-issue sang building kag occupancy permit. Pero iya siliging klaro, ngayon nga mga permit ang para pa lamang temporarily sa mga simple houses. Action dyan kag hindi pa di-recover ang mga commercial establishment. So ginapaabot rin ni Engineer Sana na sa maabot ng mga siniman na mayroon sa isang formal launching sang sining update kag development nga pwede na digital ang pag-apply sang building occupancy permit pagimana sa website sang local government unit. Pamatayan natin si OBO Head Engineer Isidro San Jr. Naman sa mga batunon, yan ang mga simple ang building permit. Simple man sa occupancy. So, mga sila simple na mga balay lang daw ang requirements. Hindi pareho sa mga commercial ka ng mga establishment ng mga building. Action dyan, kabahin kag tingog ni OBO Head Engineer Isidro San Jr. Balita dikan sa Bacolod City Hall, ang ka-action niyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Action Radio. City Hall Report. Salamat din sa report ni Aksyon Dale Salazar. Dirikit anay mga ka-aksyon. Bago lamang maka-aksyon, nagsulod nga balita aging kumpirmar sang 303rd Infantry Brigade na may isa na naman ka-enkwentro nga nagluntad sa nigidamang hapon sa may surad sang Himaylan. Particularmente na sa may barangay Karabalan sa gihapon surad sang Himaylan. Sunod sa report ininaay kalimang encounter sang 94th Infantry Battalion kag Communist Terrorist Group sa amuha mismo nga syudad. I-check na ng detalye with Brigadier General Inocencio Pasaporte karon. Action Radio Philippine Standard Time na 5:53. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it when spirits weigh you down. We feel it, but when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh,
The energy's rising, voices unite, singing with pride that's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Balik you home, hey. Balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Bata!
aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nga batian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo na si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kun madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo maduan mamuna kag Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinir sa mga balita na patas. Karon mga ka-aksyon na i-follow up na ni ang reported nga isa na naman ka-encounter nga nagluntad raman sa may syudad sang Mamaylan sinig lamang nga hapon. They're trying to check Brigadier General Inocencio Pasaporte. According sa iya mga ka-aksyon, they're still conducting meeting regarding the series of skirmishes nga nagluntad sa mga mismo nga lugar. Karon base sa pila ka news